pagidait mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Huwebes, Disyembre 17, 2020. Huwebes, sa ikatlong semana sang Adbiyento. Ang mga katigulangan ni Hesukristo nga kaliwat ni David. Ang pagbasa gikan sa libro sang Genesis. Gintawag ni Jacob ang iya mga anak kag nagsiling siya. Tilipon kamo kag mapamati mga anak ni Jacob. Pamati kamo sa inyo amay nga si Israel. Huda, ang imo utod magadayaw sa imo. Ginakuga mo ang imo mga kaaway. Ang imo mga utod magasaludo sa imo. Si Huda kaangay sa isa kaliyon. Ginapatay niya ang iya tulukbon. Kag nagabalik siya sa iya palanaguan, nagauntayan siya kag nagaloko, kag wala sing may nagapangahas sa pagtublag sa iya. Si Huda magauyat sang harianon nga setro, ang iya mga kaliwat magagahom sa gihapon, ang mga pungsod magahatag sa iya sing dulot. Salmo sa pagsabat. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan kag magalapnag ang pagidait sing walay katapusan. O Diyos, ipaambit sa iya ang imo kaugalingon kag katarungan. Agod magahari siya sa imo mga tao suno sa katarungan, kag magagahom sing matarong sa mga imo. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan kag magalapnag ang pagidait sing walay katapusan. Kabay ang duta makaagom sang kauswagan, kabay nga makaagom ini sang katarungan. Kabay ang hari magukom sing nagakaigo sa mga imol, kabay nga magbulig siya sa mga nawadan, kag maglutos sa mga nagapamigos. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan, kag magalapnag ang pagidait sing walay katapusan. Kabay nga sa iya panahon, magluntad ang pagkamatarong, kag ang kauswagan magpadayon samtang nagasanag ang bulan. Ang iya ginharian magalambot halin sa isa kadagat tubtub sa isa, halin sa suba Euphrates tubtub sa ukbong sanduta. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan kag magalapnag ang pagidait sing walay katapusan. Kabay nga ang ngalan sang hari indi gid pagkalimtan, kabay ang iya pagkabantog magpadayon sumong sang adlaw. Kabay nga ang tanan nga mga pungsod magdayos sa iya, kabay nga ang tanan nga mga tao magpangayo sa Dios nga bendisyonan sila sumong sang iya pagbendisyon sa hari. Sa iya mga inadlaw, magauswag ang katarungan kag magalapnag ang pagidait sing walay katapusan. Alleluia! O kaalam sang labing mataas, ikaw nga nagahikot sang tanan nga mga butang, kari kagtudoy kami sang dalan sang kaayuhan. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Mateo. Amo ini ang lista sang mga katigulangan ni Hesukristo nga kaliwat ni David nga kaliwat man ni Abraham. Si Abraham amay ni Isaak, si Isaak amay ni Jacob, si Jacob amay ni Huda, kag sang iya mga utod nga lalaki. Si Huda amay ni Fares kag ni Zara, nga ang ila sini Eloy si Tamar. Si Fares amay ni Esrom, si Esrom amay ni Aram, si Aram amay ni Aminadab, si Aminadab amay ni Naason, si Naason amay ni Salmon, si Salmon amay ni Buz, kag ang iya sini Eloy si Rahab, si Buz amay ni Obed, kag ang iya sini Eloy si Ruth, si Obed amay ni Jesse, si Jesse amay ni Haring David, si David amay ni Solomon, kag ang iya sini Eloy ama asawa anay ni Orias, si Solomon amay ni Roboam, si Roboam amay ni Abias, si Abias amay ni Asa, si Asa amay ni Josaphat, si Josaphat amay ni Joram, si Joram amay ni Ozeas, si Ozeas amay ni Joatam,
si Joatam, amay ni Akas, si Akas, amay ni Ezekias, si Ezekias, amay ni Manases, si Manases, amay ni Amon, si Amon, amay ni Hoseas, si Hoseas, amay ni Jeconias, kagsang iya mga utod nga lalaki, sa panahon nga ang mga taga-Israel ginbihag pa Babylonia. Sa tapos mabihag ang mga taga-Israel sa Babylonia, amo pa ini ang mga katigulangan ni Jesus. Si Jeconias amay ni Salatiel, si Salatiel amay ni Zorobabel, si Zorobabel amay ni Abiod, si Abiod amay ni Eliakim, si Eliakim amay ni Azor, si Azor amay ni Sadok, si Sadok amay ni Akim, si Akim amay ni Eliud, si Eliud amay ni Eleazar, si Eleazar amay ni Matan, si Matan amay ni Jacob, si Jacob amay ni Jose, nga bana ni Maria, nga amo ang inoy ni Jesus, nga ginatawag Kristo. Gani, may 14 ka mga kaliwatan, halin kay Abraham, tubtub kay David. Kag may 14 man ka mga kaliwatan, halin kay David, tubtub sa pagbiyag sa mga taga-Israel sa Babylonia. Kag 14 pagid ka kaliwatan, halin sa pagdala sa mga taga-Israel sa Babylonia, tubtub sa pagkatawo sang Kristo. Ang pulong sa Diyos.